Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, consultants nagsugod na sa survey sang alignment sang Panay-Guimaras Bridge. Governor Defensor ginapa-tutukan ang problema sa iligal nga droga sa IPPO. SM Delgado honors inspiring moms in Mother's Day celebration. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Padayon ang activities ang consultants nga Yushin Engineering Company and Dasan Consultants ng South Korea para makumpit ang pag-ubra sang detailed engineering design o DED sang highly anticipated Panay-Guimaras Negros Island Bridge project. Suno kay DPWH Regional Office 6 Director Engineer Saniboy Oropel nga ang ongoing na subong ang pag-conduct sang consultants ng survey or study sang alignment sa ginapropose nga locations sang piers, Section A or Panay-Guimaras segment. Importante ang study para ma-determine kung sa diin gid maagi ang bridge, ilabi na ang pagbutang sang piers. Before ginsuguran sang consultants ang paghimo sang study sang alignment, nag-consult anay ini sila sa affected local government units o LGUs like the Iloilo Provincial Government and Guimaras Provincial Government. Priorities ang consultants nga tapuson ang DED including ang plan for Panay-Guimaras Bridge segment on December 2024 bilang pagsunod man sa order ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Once nga masunod ang timeline, makanduct ang DPWH ang procurement process para sa civil works on first semester of 2025 and by third quarter of 2025 gina-expect nga suguran ang construction sa Panay-Guimaras Bridge segment. Ginapatutukan karon ni Governor Arthur Defensor Jr. sa Iloilo Police Provincial Office o IPPO ang iligal nga droga sa probinsya sang Iloilo. Suno pa sa gobernador nga kinahanglan mapunggan ang mga gasulod nga droga sa mga banwa bangod sa madamo nga coastline sa probinsya, posible nga maagyan sang iligal nga mga transaksyon kag pagbaskugon ang intelligence capacity. Iyaman ini nga ginapangayo kay OIC IPPO Director Colonel Bayani Razalana. Samtang ginatagan pagtamod man ni Defensor nga wala ini sa problema sa kung sino ang nagapungko nga direktor sang pulis sa probinsya bangod nga nahangpan sini ang administrative exercise kag control sa Philippine National Police o PNP sa ilang mga personnel. In commemoration of Mother's Day, SM Delgado recently hosted a heartwarming event inspiring moms, a heartfelt tribute to mothers who have made significant contributions to their respective fields and communities on Sunday, May 12, 2024. The event recognized the remarkable achievements of 5 exceptional women, each embodying the spirit of resilience, dedication, and compassion that defines motherhood. Among the honorees were Teresita Guillermo Garingalao, Senior Executive Leader of Avon Philippines, Eden Grace A. Perez, Senior Business Counselor of DTI Negosyo Center, Dalian M. Zulwaga, Assistant Department Head to Iloilo City Government, Lealyn P. Fajardo, Marketing Manager, Panay News Incorporated, Nila Claraval Gonzalez, Owner Principal Artistic Director of Claraval Gonzalez School on Classical Ballet, John Michael Vincoy, the Branch Manager of SM Delgado, expressed the company's commitment to corporate social responsibility and its unwavering support for the surrounding communities. We are SM because of our customers, and these inspiring moms have not only been integral to our day-to-day operations but also have played a pivotal role in our business growth and the betterment of our community, Vincoy remarked. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.